This public service content is brought to you by Grace Pharmacy. Ano ay ang matabo kung isa ka superhero ang nagakinahanglan sang bulig? May mabulig man ayhan sa iya, aton kilalahon ang Superman sang Bago City sa sininga episode sang Baganihan. Not a bird, not a plane. It's Rudy Villanueva aka Superman sang Bago City. Siyang masami makitaan sadto nga nagalagaw sa mga banwa kag syudad. Bangod naka full Superman costume, hindi malikawan nga may mapapicture sa iya, bangod halos hindi man sila maglayo sa iya ginaidolo nga superhero nga si Clark Kent aka Superman. Pero kung si Clark Kent isa ka journalist sa New York, si Rudy naman utility personnel sang Bago City Hospital. 12 na siya katuig nga nagaserbisyo sa ospital ugaling makaligad sang Bagyo Odette. Wala siya maglaom nga siya naman ang pagaserbisyuan sa iya mga kopdanan sa iya ginatrabahuan nga ospital. Nahulugan siya sang sangasang kahoy sang nag-igo ang Bagyo Odette. Nag-angkon siya sa mga pilas sa ulo kag lawas. Motonego sa bilangon, kagin sa gango sa mo. Do nag-cross ko bla mo na o. Sa bilangon na sa ako no. Tapos nego ko dito sa bilangon. Tapos sa motor na ano ko na do na tumba ko bla. Istorya ni Rudy, Disyembre 16 ang gabi sang gintinguhaan niya nga mahawanan ang iya balay nga napilpilan sang nagkalabali nga sangasang kahoy. Ugaling bangod sang makusog nga hangin, gulpila nga nabali ang isa kadako nga sanga sang puno sang talisay kag nahulog sa iya. Nagluyan ako to, tapos tun din ako ka no. Amo to nga ko bulig sang Ginoo kag sa kay Palaboy nga Lord. Palaboy buligin niya ko nga gusto ko pa nga mabuhi. Wala masarangan ni Superman ang nagpilpil sa iya nga sanga. Gani to the rescue ang iya himata nga among nagluwa sa iya kag naghingagaw dala sa ospital. Malipong ko. Diyos ko, lain-lain nagsinggitan ko. Di ang bata ko nagsinggitan man pagkakita sa iya nga mo na bala natabo. Ngayon guyod panisa sa ngakon nga umagad. Kiti grabing hangin. Tuma ng pagpasalamat ni Rudy nga nakaluwas siya sa katalagman. Ugaling naka-bed rest siya karon bangod sang injury sa lawas nga iya naagom. Gabiring bla akong kamot, kag do gabinhod, do ka bugat bla kwaton. Do hindi ko na masing sa gusto ko ina-exercise ko man. Pero gawa binhod mangyapon gabalik. So wala na power sa Superman. Oo, wala. Ang iya magulang nga si Marisa kag mga hinablos amo karon ang nagatatap sa iya para makarecover. May pito sa tupad ni Rudy para mangin mahapos sa iya magpangayo sang bulig. Oo. Bangod hindi man masarangan sang pamilya ni Rudy ang pagpabulong sa iya, nangayo na sang bulig si Marisa. Agud bisan paano, may pambakal sila sang dugang nga bulong, mga diaper kag pagkaon para kay Rudy. Gaka-stress man ko kay ti nang ginakapoy makulit pa sa ospital nga bantay ko mo hasta pagpuli di. Ti nang syempre mga bata ko ya hindi na sila nga makaili sa iya kay ti mga laga yang mga bata ko. Ang isa ko may bana naman siya mo nang nakakuha sa iya isang natumba siya. Pinaagi sa social media, nagpanawagan sang bulig si Marisa. Wala siya magpensar nga may mainabot nga bulig. May mga prayer sa iya na mayroong nag-message man nga nang may tuto sa nga upod yan sobra nga nang nakahibi man blaw. Ngabi mo nang namian ko yakon si nung Rudy ang gaduty kay nang pisan bala ko no. Ang konsehal sang syudad sang Bago nga si Mayet Havillana nagpalabot man sang bulig kag may mga netizens man nga nagpadala sang kwarta para sa iya medication bisan hindi niya kilala. Abi mo pagdulong sa iya sa CL na kilalaan sa tayo no. O si Superman man Ala, nanangatabo kay Superman.
Naigo sang kryptonite. Oh, wala mong gisagang ang kao. Dahil sabat ko man gisagang yan na. Galing kay Kryptonite. may kryptonite ang kahoy. Ang Grace Pharmacy nagpadala man sang dugang nga bulong, mga vitamins para sa madasig nga recovery ni Rudy. Tanan sila nagalaom sa pagbalik sang ila idolo nga si Superman. Madamo gud nga salamat sa kay Ian Lo kag sa Grace Pharmacy sa iya nga pagbakal sang bulong. Muli ang pamakod sa bones na bulong. Ang paglantaw sang Superman film sa sinihan nga ginaobrahan sadto sang iya mga ginikanan ang naghatag inspirasyon kay Rudy para mangin isa man ka superhero. Diba, meron ko nakabati nga muna ko no nga nano na siya nga nagamuna siya nga nag-costume siya. Ringkuti amo to nga time nga ringkuti ako man niya gusto nga luyag nga masuksok ko para makita ko sa bataan niya nga malipay sila. Na-depress siguro bala kay tungod nti bayaan sa sang asawa yan mo. Lawig naman siya nabayaan sa asawa yan. Tinano pang ang kaboy, do wala bala disposisyon. Kaya mo lang na. Sa Superman na Kaya mo na makalingaw-lingaw sa iyang ginasaway pa na sa namon sa una. Kaya mo na bala may ara na gayaguta bala sa iya. Ti ginasaway na sa namon nga mo na bala nang hindi siya mag-amo na kay. Gali kay mo pa na makabulig sa iya. Sa edad nga 45 anyos, wala siya nahadlok sa hangkat kag kahangawa nga dala sang COVID-19 pandemic. Gani bilib man sa iya kapisan ang mismo mga abyan kag mga kaupod niya nga frontliners sa ginaobrahan nga ospital. Sa amon batchmate nga si Rudy Villanueva, aka Superman sang Bago City. Isa ka masinadyaon nga tawo kag maayo nga abyan, kag nagakinahanglan gid siya sang inyo jutay nga bulig. Hindi niya man karon masuksok ang paborito niya nga Superman costume pero nagahimaka si Rudy nga liwat makabangon paagi sa inspirasyon nga gikan sa mga nagabulig kag nabuligan niya. Kung sino man nga naghatag sa akon nga nagbulig, gabay patani nga mag-aayo lang ko sa akon nga sitwasyon, basta sa pilakadlaw ako man makabulig sila, kag ako naman makabawi sa ilang nga pagbulig nga sa akon. Pareho sang karakter ni Clark Kent alias Superman nga kaupod ang katapos ang Justice League. Si Rudy ang may masaligan man nga pamilya. Abyan, mga kaupod sa trabaho, kag mga fan nga makabig baganihan. Handa nga siya naman ang alalayan sa panahon sang pangkinahanglan. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana. This public service content was brought to you by Grace Pharmacy.